D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix kape nga detoxify sang lawas. DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix, DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify, namuling mapaniwag kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na piluan, diabetes ligawan. O magkape na ta, DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? Pag may TC para aron mo aptika. Pag may TC mo, tungod ang may TC puno sa vitamina. Pag may TC mo, barato na o epektibo pa. Tungod ang may TC, alkaline, vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may TC, Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Masakit ang tiyan? Masami na budlayan sa pag-ariya? Mags 4 Biotics ka! May fortified probiotics nga nagabulig sa pagbalik sang maayong nga digestion sa 4 Biotics. Kadalhay ang pag-ariya. Kasakit ang tiyan? Mags 4 Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan? Mags 4 Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Magklinika 4 Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa kang Eurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahatid sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na kamo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Dali na mga langaw! Ari na ang paborito natin niya ila! Oh, hindi! Nga, perme lang ako ginalangawan! Klinika Deo Fresh.
Say goodbye sa body odor, say hi sa freshness. May virgin coconut oil, gagatap na sa mikrobyo nga kapagbaho sang ilo. Clinica Deo Fresh, ang natural deodorant nga nagalast up to 48 hours. Sa Clinica Deo Fresh, fresh na fresh sa bango, fresh na fresh sa feeling. Clinica Deo Fresh. Bili na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Day, pati ko damo ka na admirer, subong. Amo giniya, day. Basta naka DTX Beauty Soap. Diba? Dumduman mo sang lalaki ka pa. Madamo alap-ap kag punggod ang imo, guya. Oy, hipos ti gani ha? Awayon pa kakaroon! DTX Beauty Soap. All natural at gentle sa balat. Nakakakinis at nakakalinis. Bakal na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. Zay, grabe bala ang energy ni Boyet. Duwala agahubas. Oo, baladay. Bisan tig-tatlo na kaadlaw. Ay abaw, gabato, gihapon. Kagday, ang gana niya bala. Dawli yun, nga gutom-gutom. Dali lang baladay. Hindi ka magsiling nga. Oh, hindi. Kamo man ni Boyet? Extend Food Supplement. Nagahatag enerhiya, kapabaskog sang resistensya, kagapadugang sang gana. Extend Food Supplement. Kalupok-lupok ba? Bakal na sa Clinica de Alternativo Medicina and Wellness Center. DTX 500. Kulang sa pagkaon, samputan kag prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500. Bastante sang antioxidants, pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. DTX 500. Ang pag-inom kag pagmanigarilyo sa lawas ang hindi maayo. Dapat adlaw-adlaw protektado. Mag DTX 500. Aga, udto, kagabi. DTX 500. Ang pangbawi kag super detox mo. DTX 500. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Jomer. Katumargit ko sang D3 Bio kag ang bilog ko nga pamilya para malikawan ang infeksyon, tuga sa mga virus kag bakterya. D3 Bio. Ang D3 nga may Vizio. Ang Vizio nga may D3. Pabakal sa mga butika. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras na to, alas 3:16 na. Good afternoon, K5. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow, may puso. Mga ka-K5, alas 3 na. Tiyempo na sa pagdulak. Ito ang bagong tunog ng 88.7
88.7. Dumadagundong. Broadcasting live from the City of Love. City of Love to the world. Giving you the best music and the hottest news. Hottest news and public service. Worldwide. Netwide. 24 oras. 24 oras. Ang radyong Kampiyon sa serbisyo. Kampiyon sa serbisyo. 88.7. K5 News FM. Kawanan, kulitan, more fun. Macho Kulit. Kampiyon. Laugh out loud. Laugh out loud. Ang saya-saya, no? More tawanan. Kawanan, More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Kaupon si Macho Kulit sa Laugh Out Loud. Kampiyon. Ang susunod na programa ay rated SPG. Sus Puryagaba. Kampiyon. Ari na ang gusto sang masa. Ang ginbago nga programa. More tawanan. More kulitan, kulitan, More fun. more fun. Tara na! Dahil ito'y trending na! Mapalapsag bata, tulang patutikbalang matambok na lang. Ang saya-saya, no? Gin, pasadya, para tanan, nga! Nangagid ya? Ladies and gentlemen, Please welcome Macho Kulit! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. Todo na to! Musikahan, kulitan, lambingan. Laugh Out Loud! Laugh Out Loud! Ay, tsaka! Macho Kulit sa Laugh Out Loud! Laugh out loud. on 88.7 K5 News FM. Kampiyon. Kampiyon. You're looking into your favorite radio stations, 88.7 K5 News FM Philippines. Mga ka-K5 natin, good afternoon sa inyo. Grabe natapos ang Dinagyang Festival 2025. Kanami lang, no? Kahit doon na mag-uhan si Macho Kulit sa Dinagyang, sumukati medyo malinong-linong. Unlike sa unang panahon na medyo maggahon. Well, sa mga apon, kamusta naman ang mga hangover nyo da? Yan, nagpahubog ka mo kagabi sa Dinagyang Festival. Nagligid-ligid bala ka mo. Nagsinggit bala ka mo, harabira, ilo-ilo. Ano ba lang imo nga ginaubra? Well, sa mga K5 natin, good afternoon sa tanan-tanan natin ng mga suki. Sa kahanginan. Well, subong hapon mga ka-K5, ha? Sa tanan ng mga taga-Sara, Iloilo, nga luyag mag-avail sa libreng konsultasyon sa inyong mga ginabatsyag nga sakit. Magupod na sa medical missions ang Klinika Di Alternativo Medicine and Wellness Center ni Dr. Ramil Oy sa maabot nga Pebrero 3, Lunes, nga adlaw dira sa Sara Gem, coverage nila na sa Municipality of Sara. Kit anay kita na tanan-tanan mga ka-K5. Pero tungod kay ti limitado malang ning aton nga pwede makater sa aton nga konsultasyon naton, magpa-reserve na sa inyong nga slots magkadto sa istasyon ng K5 News FM Zara nga adto sulod ka muna sa second IPMFC headquarters sa barangay Sirodo kag magkuha sang inyong party tickets o kon mag-contact sa numero nga 0994-441-7685. Libaton ko 0994-441-7685. Libre nga konsultasyon kag mayara man nga libre nga bulong para man sa inyo. Aba! Ay,
Ang ini nga medical mission ang ginadulong sa inyo sang DTX 500, Mighty Z, D3 Bio kag DTX Coffee Mix kag sang K5 News FM Sara. Grabe nga mga opportunity ni mga K5 maginahatag ni Dr. Ramil Oy sa inyo. So ano pa ginaulat ninyo? Magkadto ni Dra sa may Sara sa Covered Gem. Ang ilang makita nyo madang ilang pinakagwapa nga station manager si Maninay Mani. I miss you, Maninay Mani. Long time no see, but now but to see. Well, good afternoon man kay Sir EJ Cardivan. Nakatutok din. Kay Ma'am Nalin Shouton, kay Nanay Nenfa. Good afternoon sa inyo. At sa tanan nga mga pulis na nagalia sa Oton na nagpamati man subong-subong sa aton sa K5 News FM Philippines. Ginatamyaman natin ng aton nga friends mo nga nagpamati man subong sa aton. Especially pagid sa mga kaupdaanan naton nga nagatutok sa K5 News FM Philippines. Kami ang kumandagali si Vorionin nga nagmamati man sumong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan, especially pagid sa mga friends naton sa Manyo, Luzena nga nagpamati man sa K5 News FM Philippines. Grabe ni. Dami ako matsokolit, nagdagyang kami kagabi. Why tagi kaya nakita ba palangga kadako bala sang sang syudad sang Iloilo. Paano mo ko makita kay wala man ko nakang lagaw? Why tako naglagaw sumong? Hindi kita sumong Sir Live sa 88.7 K5 News FM. Dira ka i-search ninyo ang 88.7 K5 News FM Philippines. Alright? Parang makapamati ka muna sa amo na. Damihan ko man nagali si Sir Joe, si Ma'am Arian nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon. Awa man sa mga friends naton diri sa may Rain Batsuyan nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon, Ma'am Rain Batsuyan. Ay, grabe. Thank you so much kay Ma'am Jel, kay Sir Cordova, kay Ma'am Nadalyn Sauto nga nagpamati man subong sa aton kay Nanay Nenfa. Grabe ni ang pamuyayaw sa kanta ni singer Bala Juan Carlos. Wow. Hindi na namian si Mayor. Oo. Well, subong nga hapon mga K5. Hindi magkalipad, mag-inom sa D3 Bio. Klinika GTX 500, Mighty Z, mag-inom sa Mighty Z, adlaw-adlaw. Kulong sa aton nga trangkaso, kag magsakit ang mga ulo, inom kagid sang GTX 500 mga K5. D3 Bio. D3 Bio ang superfood supplement. Gini mo ini sa cold press extra virgin coconut oil kay vitamin D3. Mga ka-K5, hindi ko na magsulo-singgit sa buka. Medyo nagsarakit ang ako nga tutunlan forever and ever. Grabe guys. Para sa bang enjoy natin ng mga taxi drivers natin, ang ating taxi patrollers yung nagatutok din sa K5 News FM Philippines. Thank you so much guys. Grabe ang halabira Iloilo natin kagabi, no? Ano bala ang kinalain sang Dinagyang Festival last year? Compare this year. Nakita nato may mga area na subong nga wala na sang stage, nga wala na sound system. Pero ang ba nila luya? Ambot depende sa iban Ako niya why ko yung naluyahan sa Dinagyang kaya nga. Kompleto kita, wala kita nagmasakit. Enjoy na kita na. Well, sa mga solid supporters natin sa K5 News FM Philippines, kung solid ka nga tagpalamati, hindi ka na maghuya-huya. Hindi paghalina yung mga radyo. Kaya once nga madakpan ka sang intel sang K5 News FM, natural, magadaog ikaw sang isa ka box nga D3, isa ka box nga DTX Coffee Mix. Ay, grabe gan. Well, subong hapon mga ka-K5, tawag ka mo diya. Mag-enjoy kita subong sa aton nga program. Tawagan mo din sa 0919-099-9066. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag na ka mo diya 0919-099-9066 kag 0969-071-9481 ka K5. Si Maria Angela nga nakatutok man subong sa aton. Good afternoon sa imo.
How are you? Hello, magaling kay Ma'am Jedda nga nagpamati subong sa K5 News FM Philippines. Ma'am Jed, how are you? Tamyaw taman ang friends naton sa may Sikihor nga nagpamati subong sa aton. Ay, grabe. Nakatutok subong sa aton sa 88.7 K5 News FM. Hello, galing kay Sir Reynan. Sir Reynan, good afternoon sa imo, sir. Sige, K5 na. O, tawag ka mo niya, 0919-099-9066 mga K5. O, tawag sa 0969-071-9481. Tawag na ka mo. Kay ma-enjoy kita. Ma'am Mary Jane, Dimit ba wala ikaw nakapit sa imo, ma'am? Sobrag ikaw kabisi, pasinsagay. Ay na, ano na ni man? Abi, tawag ka mo, Dria, 0919-099-9066 ka K5. Magtawag sa 0969-071-9481 ka K5. Tawag ka mo diha. Kaya mag-enjoy kita sa mga hapon. Ano bala ang kinobra mo sa Dinagyang Festival? O, Dinagyang Festival 25, 26. O, tapos na, 27 natin sa mo. Dugay-dugay March naman. O, January, February naman kita. Hello, sir. Ari, bago lang ayos sa hilanat, Ay, na hilanat, kaya palangga. Huwag kami nag-inom sang D3 ba yun? Ma'am Jed, wala ka mo subong klase? O, kamusta ka mo? Ano ang na-feel nyo sa Dinagyang Festival, mga ka-K5 naton? Ay, painchindi nyo di kaya chocolate. Tawag ka mo diba sa 88.7 para nga makauli istorya kita subong. Nami daan ang feeling kung naga-istorya ka sa radyo. Mabatian mo yung mga tingog. Nami gidang feelings. Sa mga ka-K5 naton na DTX Coffee Mix, nakakape ka na, naka-detox ka pa. Inom ka muna, permi, para mag-slim ka mo. Kapil pag ito medyo tutulot-tambok-tambukan ka mo. Damo ang inyong fatty food sa inyong lawas. Dapat si Sir Paul may inom sa DTX Coffee Mix. So parang yung buyon mataktak tanan-tanan. DTX 600 ang ginainom siguro niya. Good afternoon. Well, sa mga ka-K5 naton, tamyaw taman si Ma'am Raidon Espinoza. Nga nagapamati, pakadto sila subong sa Pototan, kasakay sila sa salakyan. Good afternoon. May ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Good afternoon man sa kay Mr. Jill Binyones. Good afternoon sa inyo tanan-tanan nga nagatutok yapon sa 88.7 K5 News FM. Magabalik pa mga chocolate, more music, more fun. Dito sa impilang kinagiliw the number 1 radio station sa Pilipinas kag sa Iloilo, 88.7 K5 News FM. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! pagtilaw sa gihapon ng ibabaw, ano man ang kabudlay,
Importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugdaw. At yun lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magluhong sa bagunga paglaong. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Dr. Milby. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko na-grow. Dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko. Dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil actually sa mga pagpilaw, and I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa ako is ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magkatiga sa tao na nagsalit sa ako. Paghihinaan, magaluya lang, pero tuloy na. Magpapadala sa lahat. Yes, wala pa yan na. Ubot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan. Ang tanan nga kasubo, bayuhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabutlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Imon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manunay Mate. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Mayul. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas sa oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media center. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagtistingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan nga pagpangabudlay sa aktivisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalaglan, naging pangamuyuan ko. Salamat gid Dr. Minuy sa paghatag sa akong sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akong kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalaglan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamili kahandurawan. Kita padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman magpalangga, servisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag maghimong sa bago nga paglaong. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network
Kaya sa pagsulod ko sa March 2019, ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan, and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy, no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM, no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi, and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner, no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021, naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022, nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat, and fortunately, nabaton ako, no. And after 6 months, in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako, no, sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Bisa na kabudlay, bisa na ka-pressure, I am very blessed sa ato bahal nga makaako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkaplanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko gina-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag-empleyado ako. Sa mga K5 naton, ay dayad nga apon sa inyo tanan-tanan di magkalipat maginam sa GTX 500 mga K5. Well, sa mga hapon mga K5, may mga gusto ka mo na itamyawon sa mga ipatamyaw yung di kimatcho ko nito. Tawag ka mo din sa 0919-099-9066. Magtawag sa 0969-071-9481. Tawag ka mo di ka magtulotamyaw ka mo subong nga. Sa liwag nga mamangkot sila ka na nung K5, ang K5 News FM, Radyo Bandera ni sang una, subong K5 News FM na ginpanami, ginpabaskog. Daw ginpabaskogin. Ginatamyaw naton si Nanay Bernadette na nagapamati man subong sa aton, si Nanay Immaculée Adada. Nanay Immaculée, good afternoon sa imo. May pamahaw naman ko danay sa imo, Nay. Mayo, giday ba? Good afternoon man kay Nanay Nenfa nga nagapamati man subong sa aton. Good afternoon. Especially pagid sa mga friends naton sa may Barotac.
Nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon sa inyo. Tamyaw naton ang mga friends naton dira sa Michael Smart Kalinog, Iloilo. Nga nag-tune in sa aton nga program sa 88.7 K5 News FM Philippines. Good afternoon man sa mga friends naton dira sa may Moliloni. Grabe matsokoli kagabi ang enjoyment na Monderi. Bago lang kami kabugtaw gani, pero kanami lang gid no. Sa next year naman isa malang abi ang ginatawag naton nga enjoyment sa aton kabuhi, dapat enjoy yon naton permi. Okay, enjoy yon naton permi siguro ni. Amo na dapat kung nag-enjoy ka mo, dapat enjoy ka mo. Para makauli istorya kita. Importante ginidaan. Hello mga kay Dan, nga nagamamati sa mga sa aton. Hello Jan, good afternoon. And also tamyaw ko lang ang akon nga bana nga si Jan Mark Latseca. Nga birthday niya ka dyan subong. Happy birthday sa akon bana. Nandito tanas sa Negros. Good afternoon sa imong nga bana. Kay Mar Latseca nga nag-celebrar sa ilang nga birthday subong nga adlaw. Happy birthday sa imo. One more birthday so kam kabay pagid nga i-bless ikaw sang Ginoo. Ang birthday naton dan isla na iya. Sisa katuoy kay isla na matabo ang birthday. Dapat tagaan gid sang importansya. Happy birthday sa tanan may mga birthday na subong nga. Kay Ma'am Mary Jane Milanday Demet nga nagatutok subong sa aton sa K5 News FM Philippines. Hello man sa kay Robert nga nagapamati subong sa aton. Good afternoon sa imo Robert. Ay grabe gid. Chocolate grabe subong no. Utoy-utoy ako kadlaw kay nga pag join ko sa Dinagyang Festival duwa ako kadlaw. Duwa ako kadlaw, nagsakit akon adlaw. Ano man hindi ko kansindi sa imo message. Nga. Duwa guro kadlaw, hindi siya guro kabangon. Sang nag-intra kasi siguro practice pa lang kamo no. Grabe gid. Good afternoon man sa mga friends naton diri sa may Bulilao. Taga Bulilao, good afternoon sa inyo. Shout out lang ko sa Mando Scatter. Sa Mando Scatter Pamor, DJ Matt. Mayang hapon sa imo. Mayang hapon man sa imo, sir. More blessings to come out. Tamyaw taman si Brenda. Hello si Brenda Ariulersi. Gapamati sa pong sa aton. Nagatutok man sa 88.7 K5 News FM. May ayad nga hapon sa inyo tanan-tanan. Actually gusto ko get subong sakit ang akon nga tutunlan. Napaes akes. Tabag na kamo diya. I-check na biyaton nga patsi ano ba si K5 EJ pwede ta ma-contact. Ewan ko tonto ba si K5 EJ be? Kamusta naman ang Dinagyang Festival naton? Sa mga mahilig magkaon baboy. Inay-hinay lang. Ay, grabe. Matt Chocolate. Hello, magali kay, kay Robin. Sige may ngapon sa kay Robin. Nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Mga ka-K5, tamyaw taman gali si Ruben Eliazes nga nagpamati subong sa aton. Good afternoon sa inyo tanan-tanan. Ang nagatutok niya po sa K5 News FM Philippines. Good afternoon. Hello mga chocolate, always ako nakatune in sa imong program, especially na gid sa aton nga mga friends diri sa may Benedicto Haro na always nakatutok. I-check na ba yung linya subong? Linya naton sa K5 EJ Cordova. I-check naton sa subong. Kung kamusta naman ang paglibot-libot niya kagapon kag sa subong. K5 EJ, good afternoon sa imo.
Yes, Kaki5 Mat, mayong hapon man sa aton nga mga tagpalamati, no? So, kagapon, sa aton nga paglibot-libot, madamo kita Kaki5 Mat sang nakita, no? Nga wala pa naton nakita sa mga regular days nato nga paglibot-libot Kaki5 Mat. Kag subong sa aton nga paglibot-libot Kaki5 Mat, no? Tungod sa epekto sa binagyang, puro kapoy ang tawo, mahawan ang dalanon, matawhay nga kung kita ang nagabiyahe Kaki5 Mat. Wala traffic daw, wala traffic sa bang? Wala Kaki5 Mat, no? Kapoy tanan gura. Kapoy. Oo. Di kong kapoy ka daan. Wow. Why good eh? Ate subong kamustayhan. Kamusta subong ang dala naton? Duduwal. Tu kataway gid subong no. Hambal nila ka K5 EJ. Oh, himos tanan dayon nga ano no? Himos tanan nga stage dayon ba? Yes, no? Kaki5 Mat, no? Kay siguro na kamay PC ini nga aton nga mga empleyado sa gobyerno Kaki5 Mat, no? Kag kita man Kaki5 Mat magluwas sa may PC naka-extend kita kay siyempre ang aton nga resistensya wala lang kita kabatsag sang ginatawag nga whole day coverage gapon, no? Siyempre nag kita liwat sang aton mga all around sa daily routine naton. Kag sa aton ginapaglibot-libot, may nadakpan naman kita Kaki5 Mat. Oh, may nadakpan ka naman. May nadakpan naman kita. Sino naman nadakpan mo? Nadakpan naton hindi pusas kundi kape nga isa kabak Kaki5 Mat. Aba! Suwabe. Grabe. Sige, di ko sino na nagdaog na? Taga kuanin siya Kaki5 Mat, taga Barangay Tabuk Suba Kaki5 Mat, si Tatay ni Rio. So sa ibang pa nga barangay, no, ay hindi gid nga magpunta sa pagtutok sa K5 News FM Iloilo, kay kita pa dayon nga nagalibot kag kun nagapamati man, patunog-tunugo nila ang ilang radyo black K5 Mat. Kay kung mayara time nga gapamati sa aton, pero siyempre kuan hindi nato mabatian no tungod man sa kagahod sang mga kapinpang baskugangin kaya K5 Mat hindi naton mamurutan. Pero kung matunog, madating naton nga mabatian kag malocate kundi inaayon kay K5 Mat. Correct. Namig man kon tudo ang radyo. Kaya nga kung maglabay pa lang si Kaki5 EJ, mabatian na ni K5 natural makagabot na siya sa ginatawag nga kape sa iyang habag. Kagapon, paglibot-libot mo Kaki5 EJ, ano pinakalayo ang ginlaktan mo halin sa diin? Alin sa may bahin sang Kapitol Kaki5 Mat, padulong sa Freedom Grandstand Kaki5 Mat. Aba, perte! Grabe. Amo to kagapon Kaki5 Mat ka tag-ite init, pero wala kita ka batsag tungod nga bastante kita Kaki5 Mat sa may city. Okay, tapos? Produkto di kalidad ni Doc Camille Kaki5 Mat, amo gina na aton nga namin tirar. Kaga sa aton man mga bilog kita dira kataga Kaki5 Mat kita mo daw jolly lang sa gihapon kita. Feeling fresh pa gihapon. Alright. Amo nang pinaka the best girl. Ang champion, kamusta naman? Ate, ang champion siguro Kaki5 Mat, subong lepong kay pwede ko nag-extend ang celebration. Grabe, galing. Hello to Attorney Junay Wednesday Hava. Nagatutok man sumong sa aton. Good afternoon, Attorney. How are you? Ay, grabe. Grabe ito. Pilato daog nila. 1 point pilato? 1.2 Kaki5 Mat. Wow, perte. Hindi lang hindi lang Kaki5 Mat, no? Maga-perform pa ini sila sa luwas ang pungsod. So, tribo pagigdait, amo ni. Tinsa no sila malakat sa guwas ang pungsod? Wala pa man Kaki5 Mat ang schedule kung saan no? Pero ato ni na kabrubantayan man Kaki5 Mat, no? Kasi daw bilang isa man ini ka dungog sa aton nga mga Ilonggo na makapasundayan dito ang mga utod natin man nga mga Ilonggo sa luwas ang pungsod Kaki5 Mat. Tribo pagigdait din sa eskwelahan man? La Paz National High School. La Paz National High School. Congratulations sa La Paz National High School. Grabe ba, no? Marami kang performance nila Kaki5 EJ na? Yes, Kaki5 Mat, no? So, Apan Manila nga mag-champion kiti baskin kita maglantaw do nabusog gid matata nga satisfied sa
nila ka performance ka kay mga costume nila, mga ano nila, kanami, no? Kapin pang ilang headdress, kanami. Headdress nila. Nami, pag hindi may mga, ano ni sa mga kabayo, ano ni sa kabayo, gilalakad, dalaga ni. Kanami, no? Kanami, gidya. Very creative, gid, no? Mayara gid siya kay Paybat pinasahi nga design sa ilang costume nga wala naton makita sa iban nga tribo. Kag ilabi na gid ang performance kay Paybat, no? Sustain gid nila katama. Sustain gid ang energy, no? Energy, dululungan, no? Di isang the time nga kay hugyaw gid tao didto, hugyaw gid. Yes, kay Paybat, no? Sus, grabe. So, hindi gani magilibati kay Paybat sa rinugyaw sang tao. Isang sila na nag-perform. Oh, grabe yung mga costume nila kanami, oh. Puro din mga high school student, tanan-tanan kay K5EJ, no? Wala lang naton kay Paybat mamalaan kung puro high school na kay basi kung may mga membro man siguro sang mga senior na guro kay Paybat sang una lang ati. Oo nga, kay wala man age limit mo. Mas importante, maka-join lang sa Dinagyang Festival 2025, no? Grabe. Ang dumduman ko din sa una, ang Dinagyang Festival, dira ginaya sa may main gid sa Freedom Grandstand sa una. Ang syudad sang Iloilo sa una, hindi mo maagyan, no? Gutok-gutok. Kay Paybat. Pero subong do tawhay, no? Tawhay. Pero do wala lang mabalaan kay Paybat, no? Na-record sang aton nga kapulisan, no? Kag sang city government man, almost 300,000 man katawo kuno ang nagdagyang kay Paybat. Baudry, 300,000 ang nagdagyang? Doon mo na naisip nila? Yes, kay Paybat. Wow! Doon hindi mo na mabalaan, no? Agri ka dako man sa syudad, abi mo? Kaglap tabi kay Paybat, kaglap tabi ang event mo. Tapos ang event tabi sa Mandurriao, sa city. Sa mga bars, laptagi man po, unlike sa una nga wala pa to yung mga bars sa Mandurriao, tanan nga tao, dili ka hugpa sa downtown. Alas 2 kagapon, kag K5EJ, nalibot-ibot kami sa may downtown, alas 3, matamat sa Lemos. Unlike sa una, yung astagi dyan mag-aga, no, sa jagged. Experience man natin sa una kay Paybat, no, sa jagged yakapin pa ako mag-remaking. May nagisila ako sa dala, no? Kahit bisan din na sa una kay Paybat, may sound system mo. Amo nang nami, tani ito. Isa katuoy, kay isa mo lang natani ang gagawad, no? Maglabay ka lang, imo nga tagipusoon, o club lang. Oo, do parehas na mala kay Paybat, no, nga nagapangaloyag ikaw primero, ang kulba mo, grabe, mo gina. Do ginagakurog-kurog ka sa una, eh. Kayo, Nick, dyan sa ilang mga costume ka nami, kulba ka una, pero magdugay na do, nagkakabalan ka na. Amo man na sa mga problema. Pag nasanay ka na nga damo problema, do suway na lang. Suway na lang. Sa una, kung nasanay ka nga gutom ka, do gralain ka. Subong nga kung nasanay ka sa gutom nga, pero may ka lang gutom, do sa wala ka na nga, do sa wala lang simo, kay nagasakit na ulo mo. Do parehas na natin kay sa pagigugba, kung nasanay ka nga, permi lang ginabayaan na, do gabato ka na lang. Amo na saya, kung may problema ka sa una, amo na subong mga tao, gamay-gamay lang balay mo an issue. Gubon ng tao. Para mas maayo, obra lang inyo nga business para wala away, di ba? So far damo, nagkatabo kagabi, may mga tinapungulay, wala man, sabad, wala man. So far kasi Paybat, no, do wala man, no, amo lang ginatong ginasang, ang ginalang gisang aga nga vehicular accident kay Paybat dito sa distrito sang Takas. Pero outside naman to sang city kay Paybat. Hello gali kay Dan Servano, nakatutok din sa aton sa K5 News FM. Ang K5EJ, bao kabay pa next year magasadya pagkikiti. Sa una to nga nagalibot ka sa syudad sang Iloilo, kon kabis kan diin lang may gamay, may dako nga speaker, duga enjoy ang tanan. Subong ba? Wala, wala lang kita idea kasi Paybat. Duway ka bati, man naglalagbong-lagbong. No? Do hindi na bala, enjoy bala. Ay, sige lang. Mapabutang na lang sa system sa sunod, ato na lang para sa jacket na yan. Yes, kaya Paybat, so tingwaan din na nato. Kasi siyempre, mas namin kinaka si Paybat, no? Kay siyempre, number 1 kita. So, dala mo na Japon kasi 5 months ang
Promotion. Kaga siyempre ka kay 5 months no, proud man kita nga i-promote ang aton nga station kay Dosano pala, number 1. Laing gidjay. Well, thank you so much kay 5 EJ Cordova sa imo nga situational report subong nga hapon. Yes, kay 5 months no, ang ini nga balita no, ang ginadulong gid inyo sang Talwan sang D3 Bayo para sa gusto ni Nanat Trangkaso mag D3 Bayo. Kag ni kay 5 Reyes tiya umalay nga palangga gid ang tanan nga taga Pototan. Nagikan ini nga situational report nagikan diri sa Barangay General Luna Street, Iloilo City, ini si K5 EJ Cordova para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, pagkalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang pa-shoutout da. Alin diri sa Germany, gatutok si mo. Nakalabay man ta mati sa imo ba? Toto Eugene, good afternoon sa imo. May nga po na, long time no see. Huwag ka nagtutok sa aton sumong, how are you? Sa mga ka-K5 natin yan nagpamati always sa K5 News FM Philippines. Sa mga ka-K5 natin bantayan ang mga programa sa K5 News FM number 1 na kita. Hindi nyo pagalinan yung radyo. Kay sa Jahon ni Permi. Alin sa aga top sa gabi nga programa sa K5 News FM Game Plus Target. Game Plus Target namon mga ka-K5. Para nga mag-enjoy ka mo sumong sa aton. Congratulations sa mga tribo nga nag-perform, kag nag-effort. Congratulations sa inyo tanan ka mo champion. Sa kasadya lang sa mga ka-K5 natin wala nagtatsyempo, magabalos ng Reyes. Ano naman ang pinamag-o nga istorya sumong sa aton nga drama nga Reyes Tutukan nyo man ang programa ni Macho Palit everyday. Karon si gabi, alas 12 to alas 3. Collections of your best music on 88.7 K5 News FM. Good afternoon kay Lanen Nenfa nga nagmamati sa aton tanan-tanan, sa aton nga station manager si K5 Enrico Surita Jr. kag sa aton nga area manager K5 Ray Espeja Omalay. Dr. Emil Uy, aton nga CEO. At sa liwat na mga nagasaharada, may medical mission kita ha, hindi pagkalipatan. 88.7 K5 News FM. Ako naman po si Macho Kulit on your favorite radio stations. 88.7 number 1 na kita, K5 News FM. K5